Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-duhang adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2021.
Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Way patay sang ruyambi sang kalangitan, no? Halin pa gabi, hasta subong naman nga mga inoras. Daw isa lang kadlaw nga init niya, tapos gayambi naman siya. Ay, puwerte. Grabing sitwasyon, no? Katugnaw pa kuntion sang kagabihon. Ay, puwerte. Ang hilanat, ang kataro, ang ubo, amo ni ang balantayan, no? Ay, kabudlay gid sang sitwasyon. Sige, sa sining adlaw mga kaaksyon, magapasundayag ang inyo sining palatuntunan. Tubtob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakipan ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan oks lang. Kabayon nga okay lang ang aton sining pagsinalayo. Wala sang problema mga kaaksyon, kay may problema na nga daan sa COVID-19, dugangan pagid sa mga personal nga mga problema, naglapuyot na, no? Dapat wala sang problema, no? Nga magatuhaw sa aton sining pagsinalayo, no? Samtang sa mga kaaksyon ta sa probinsya, sa syudad kag mga kabanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta iyang tiyempo ninyo dira? Maulanon man ga panalithiman kung kaisa, kung mabatyagan taman dira sa mga areas ninyo, mga kaaksyon. Ang tiyempo tagid tuod, no? Do hindi tagid mahangpan. Samtang sa aton sini mga kaaksyon sa Negros Oriental, sa isla sang Negros, mga kaaksyon, nilabi na sa Oriental side. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan, kabayonta nga Oxman kamo dira, kag sa Bugos nga Region 6, kag tubtob sa malabutan sa aton siling nga pagwaragwa. Dalon ta mga balita sa siling adlaw diri sa inyo siling palatuntunan. Sige-sige ng pagpanghawan sa mga miyembro sang city disaster kagiban pa sa creek dira sa Mambulok padulong dito sa area sang Barangay Banago. Sa pagkadamo man sang basura, no, nga gintampal dira sa ginagyan sang tubig. Amo ni gurong rason kun nga naga-sofrer kita gilayon sang pagbaha-baha kay hindi na makatigayon, makailig ang tubig ko. Ay, kabayonta nga solusyon na ini sa pagpila ka pagdalom sang tubig diri sa downtown area sa sining malapad kag dako nga creek dira sa Barangay Jestobtob sa area sang Barangay Banago. Puno, as in puno na gidya sang basura, no? Makita ninyong picture dira sa aton siling Facebook page. Magkasiling ka nano ini basurahan. Kanal ina mga kaaksyon, ha? Sige, daw manghod lang ni sa suba-suba na mo nga alagyan sang tubig. Ay, puwerte gid, no? Ka mga cabs gid yan, no? Para lang sa mga mayo na. Kung iban ka pa-cabs lang sang ilang helikopter. Dapat itunan taman na nga hindi kita maghaboy dira sang sagbot naton o kung higko ta sa creek naton para nga bisan paano ang tubig dalayon na na. Pero lang tawon mo, first time nga nakita ni sa history sang Bacolod nga ang creek dira na puno na sang basura. Ay, pwerte. Sige, magayinop na lang kita mga kaaksyon, tubtob kita sa taglalauna 15 sa kinandan ako ang inyo si kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Masobra 8,000 ka mga na-displace nga tourist workers o kung tourism workers sa Negros Occidental paghahatagan bulig pinansyal sang DOT kag DOLE. Kagkapin sa 1 milyon ka peso nga ginparagtag sang gobyerno probinsyal sa mga benepisyaryo sang Barangay Insurance Program subong nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Transcom kag 5 pa kaiban nga BPO panaugan sang notice of violation subong adlaw bangod wala nagatuman sang backtrack ordinance. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Naboso. Ini may kangtanan sa PNP Contact Tracing Team, may kabudlayan sa pag-contact trace sang mga in contact. Sang 41 nga nagpositibo sa Transcom bangod wala nagakooperar ang pila ka mga pasyente. Ara na natani sa management sang Transcom dira parang bisan paano mabuligan nila ng mga positibo bla. Kag mapatigayo ng trace contact tracing sa mga himata nila sini, no? Kag sa nukpo naman nga balita ho sa Banuasang Ilog anay may kasong murder ginlutang patay isang riding in tandem suspect sining nga aga. Kag kagabi sa Banuasang Binalbagan anay overseas Filipino worker ginlutang man patay. Sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Naboso. Kabataan kontra droga kag terorismo. Nagpatigayon sang visually kaupod ang pila ka mga law enforcement agencies subong adlaw dira sa Old City Hall. Samtang sa aton sini mga balita mandugang sa out of town sa igabalita na karon dugay-dugay sa aton sini mga out of town reporters. Wala sila. Wala si Aksyon Percival Villamor, si Aksyon Stephen Tresquito, si Aksyon Roger Gutib. Asa na sila? Samtang sa balita nasyonal mga kaaksyon, 7 ka milyon ka mga botante ginkakas sang COMELEC sa voters list. Samtang gobyerno handa nga i-evacuate ang mga Pinoy sa Myanmar. Daw nagalala man tong sitwasyon sa Myanmar na. Kaga maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas, bugos nga Kalibutan, ilabi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang nga panyaga ng halos kalabanan ng ibang siniga preparar pa. Sige, i-like lang kag i-share ang aton siling programa, no? Tandaan tagid kada udto i-like kag i-share ang aton siling program sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga kaaksyon ta nga nagpamati man via website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton, mga kaaksyon, sige, i-plastar lang dira ang inyo sininga mga mensahe. Kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? But before sinayari na ang resulta sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Martes, February 2, 2021.
yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 4 kag 22 liwat 4 and 22. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. Ayos, sige sa mga kaaksyon ta, daligid lang ha, kay unahon ta ni tira ho ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa, no? Nag-like kag nag-share sa aton sining program. Muning unahon ta na kay ari na sila eh. Sa mga nagpadala sang mensahe, pagkarunan ko lang na ilabi na sa way nag-like kag nag-share no? sa aton sining programa, no? Ayos. Sige. Daligid lang ha kay tirahon tayo ning mga mensahe ninyo, no? Nga padala diri sa aton sining pagpangalagad. Sige man yang pag-ulan yan, no? Grabe man yung tiyempo. Subong daw, para sa iya daw wala na buwas eh. Garo panalithi kag marugoom-goom ang kalangitan naton, mga kaaksyon. Ay, perte. Sige daligid lang ha, kay ma-share kita una kag mag-likes man diri sa aton sining programa. Ayos. May pulo palang ka nag-share sa aton sining program. Sige. Ang polo tirahon to niya. Dali lang ha. May lang nga pagpamati sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Gian Resicio, kay Valencia Kinet. May lang nga pagpamati, no? Okay. Daligid lang kay Noemi Portodo. May lang nga pamati man, no? Then, kahina sa ngakon nga komunikasyon subong. Daw nag-tiid siya. Si Atia Kim Eriman, may lang nga pamati kag Motoy Bibi. Motoy Bibi, sang Bacolod Barter Online. Pertino na, anong na-barter mo da, Motoy? Si Motoy Bibi, no? Ayos. Sige. Ang iban di ko na makita. Sige lang, i-like lang kag i-share, no? Daligi lang, no? Kay dre naman kita sa likes, no? Ang share ya pulo lang kabilog, ang likes 40, no? Sige, ari gurong nag-like sa ibe. Lantaon ta na yan ay. Okay. Madam ay ang ari pagid si Virgo September, may lang nga pagpamati. Alunan Suset. Duwagid kay Suset Alunan ba? Roy Bibas, may lang nga pagpamati, no? And sa kay Ino Yasya Shisomaro, no? Kabudlay man isang hinapon mo nga ngalan man. Samuel Saragusa, John Marie Radok, Chris Vilma Treyes, may lang nga pagpamati. Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Nining Grate, may lang nga monitor sa kay Nining Grate. Ayos. Then sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Serena Grande, Dondin Cabo, kay Alex Montesa, Imi Esmeralda Dolido, and sa kay Rodelyn Alvarez Bayabado, no? George Gargasiran, then si Juan Joseph Palandoon, Noemi Portodo, si Tomas Bruniola, Renz Evangelista, Leo Milendres, Arnel Po Desamparado, and Veronica Santillan Manukan, no? Nonoy Flores, araman sa Iliterio Parcondayon, si Drod Kauntoy, Salda Sasi, Rochelle Torbela, kay Raim Brezuela, Terry Esclamada Dosaran, may lang pagpamati. And Nicanor Habagat Dikinia, kay Susan Gonzales, Llewellyn Payomo, and Renato Atoy Kalinsingin, no? May lang pagpamati nats, no? Warlito Malayang Jr., Onsi Ono,
Martin Gonzales, Valencia Kenneth Renante Vasquez, Inting Biboso, kay Migs may lang pagpamati, kag kay Amor Violita Paderna. May lang monitor sa inyo dira, no? Sige, una nga batch to sa aton sining mga ginpangtamyaw sa sining udto diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Karon naman ang iban, mahina ang kalaban. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras. O galiyon ta pagtumar sang DTX 500.
Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa sining 7 ka milyon ka mga botante ginkakas sang COMELEC o Commission on Election sa voters list. Kag gobyerno handa nga i-evacuate ang mga Pinoy sa Myanmar. Kung magsigi kinagamo to, doon nagalala ang sitwasyon to Aksyon Doors, no? Doon nakatawag ka to sa parinti mo bagulang sa Myanmar. Babayi galitong presidente nila, mo itong ginaralihan nila. Daw ang militar ito subong, daw nag-ibwal na. Kag ginapang close ng mga dalanon dito sa Myanmar, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Region 6 kag diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita upod na kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors mayong to. Yes, Action Rex, maingod to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon na Radio Bacolod. 7 ka milyon ka mga botante ang ginkakas sa voters list sang Commission on Election o COMELEC bangod sa kapaslawan nga makaboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon. Sa pihak sini mahimo sa gyapon nga makaboto sa May 2022 national and local elections ang mga nakakasalistahan kun maga-apply ini sila para i-reactivate ang ilaya nga registration. Base sa Voters Registration Act of 1996, magluwas sa hindi pagboto sa duha ka sunod-sunod nga eleksyon, mahimo man makakas ang isa ka botante kung imando ini sang korte na dulaan sang Filipino citizenship imbolbado sa krimen batok sa gobyerno na pamatud-an nga may diferensya sa paminsaron kag kun ini ang napatay na. Nagalabot naman sa 61.8 milyon ang botante sa tong 2019 o kung sa mga nakaligad iya nga eleksyon. Sa karon nagapadayon sa gihapon ang pagparehistro sa COMELEC apang nag-eksperyensya sang mahuyang new voters registration bangod man sa pandemya. Samtang sa iban nga balita nasyonal, nakahanda ang gobyerno sang Pilipinas nga i-evacuate ang mga Pinoy didto nga yara sa pungsod Myanmar nga posible maapektuhan sang kinagamo sa nasambit nga pungsod. Suno iya kay Presidential Spokesperson Harry Roque, naka-standby na ang Armed Forces of the Philippines o kon AFP agod sugaton ang mga Pilipino nga yara sa Myanmar kun ginakinahanglan na gid. Tinaga siguro man si Roque nga nagahimo man sang tikang ang embahada para mahatagan sang proteksyon ang mga Pinoy nga gusto magpauli diri sa Pilipinas. Ginpahayag man ni Roque nga mahimo magpadulong sa embahada sang Pilipinas sa Myanmar ang mga Pinoy nga kinahanglan sang temporaryo nga istaran o kon temporary shelter. Nagadumili naman si Roque nga maghatag sang pahayag angot sa nagakatabo sa nasambit nga pungsod apang sa report na ibaluan nga naglansar sang kudeta ang militar kag ginpreso ang leader nga si Aung San Suu Kyi, Presidente Win Myint kag iban pa nga mga opisyal sang amo nga pungsod. Amo nang babaye Action Doors? Ang ilan ni Action, ang babae na Action Rex, ilan ni nga state councilor. Ang president sang Myanmar amo si Win Myint. Lalaki na? Yes. Si Win? Oo. Yes, nagpayag man sa paglaom si Roque Action Rex ang magbalik na sa normal ang katawhayan sang nasambit nga pungsod. Nga ano na tong kuan nila ha? Pahalino nila sa pwesto? Nagkuditas la Action Rex ginpreso ni nila ti amo nagurong purpose nila eh. Grabe no. Grabe no. Sa una sa ato mayari man di kudita no. Oh, pero hindi tama ya. Oh. Hindi tama ya kudita ti rally-rally man lang na kagati kon mapuno na gid sang tawo ang dalanon ta ti amo naguro paghalin sang kuan sang nagapungko sa pwesto daw mo lang ng saton dre pero sila do sobra na gid magmugin preso tong ano to ang ilang mga opisyal nila. Sinong preso to Action Doors? Ang mga militar. Grabe no.
basta magsiling ka kudeta action rest, di mga militar na tanan, do kayawan, no? kaya kay may mga armas na yan. Oo. Sige. Kag sa update sa world records ng COVID-19, ang cases subong naglamot na sa 103,931,497. Ang nagkalamatay 2,247,715. Kag ang nakarecover 75,730,244. Sa Pilipinas, pinaka-latest ang cases naton dre 527,272. Ang nagkalamatay 10,807. Kag ang nakarecover 487,574. Sa Negros Occidental, 19 ang nadugang kahapon, nga nagdala sa kabilugan nga 6,634. Kag ang Bacolod, 8 ang nadugang kahapon, nagdala sa kabilugan nga 5,765. Siguro isolated to Action Rex ang sa ano bala, ang sa may Transcom, or naamat-amat na din nila man na butang. Sa Western Visayas naman, 85 ang nadugang nga kaso nga nagdala sa kabilugan nga 23,274. Kag ang aktibo nga kaso yara sa 1,213. Ang recoveries may 24 nga nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 21,357. Wala naman sang may dugang nga napatay gani nagapabilin sa 698 ang death toll. Balita nagikan sa News Centers. Nag-intra nagalitong Estados Unidos man ho kay nagpalayag man sila sang pamahog to sa Myanmar. Nag-intra na sila kasunod sa pag-detain sa military kay civilian leader. Ano sa man ayong ano sa pronounce man? Ayong Sansoke. Nan. Oo, ti amo nag-correction Rex Kaysa ato na mo na pronunciation. Civilian leader gali ni siya. Kung civilian leader siya, ano siya? Nakabutan di Action Rex nga state councilor ni siya. Official man siguro sa official gid siya sa gobyerno. Wala tablo ko ano gid ang background sini nga issue Action Rex. Di ng Myanmar gani na? Lapit na sa Barangay 10? Barangay 10. Ay kala, isa barangay 10. Di ng Myanmar dampi man. Sa uluan, lang ka manapla, pati Sa iba ni nagapong sa Action Rex. I don't know kung nabilong pa na siya sa Asia. Hindi lang po sure. Asia siguro. Myanmar. Yes. Indonesia mo na? Hindi. Alain mo na? Lain mo na Indonesia Action Rex. Yes, nabilong siya sa Asia, gid ang Myanmar. Grabe man to karikot ya sila, no? Uy, natuya COVID-19 sila, ha? At di mayara mang guro Gani man. Kay kita ko man to ganing nag-rally to gani kag mga military to mga pulis naka-face mask man sila gani action doors mo. Ti mayara ginay Action Rex. Kay bugo sa kalibutan ang apektado di mo ang sige. Sige, balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Cabato, na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center kay nagpagwa ini subungaga sang statement si US President Joe Biden nga nagpamahog naman ini gani nga dapat ibalik ang mga sanksyon sa Myanmar kasunod sang military takeover kahapon Pebrero 1 mga kaaksyon. Kahapon pa rin nag-umpisa kag pag-detain kay civilian leader Aung San Suu Kyi kag iban pang leaders sang National League for Democracy Party nga napilian sa eleksyon na kaligad nga Nobyembre tuig 2020. Kay nag-eleksyon gali ito na kaligad nga tuig sang bulan sang Nobyembre didto mga kaaksyon, no? Ti sunod sa kay Biden ini sila ang Estados Unidos ang magatindog sa demokrasya kung anuman nga klase sang pagpangatake. Ginkondenar ni Biden ang aksyon sang militar nga ginapamunuan ni Senior General Min Aung Hlaing, no? Malapit sa 50 ka tuig nga nagagahom ang military sa Myanmar, Burma. Munisa kasunod sang 1962 nga kudeta, no? Sang 2011 gin-dissolve ang military junta pagkatapos sang 2010
nga general election kag gintukod ang civilian government. Ginulis man sang 1991 Nobel Peace Prize ining si Kay kag naka-house arrest halin sang 1989 tubtub 2010 mga kaaksyon. Kag iban pang mga political prisoners sang among tion. Nangin state councilor sang Myanmar si So Kyi halin sang 2016 tubtub subong no nga tuig 2021 antes ang pagdakop sa iya sa mga tropa kahapon sang kagahon. Ay perti gindakop sa iya gali ya. Sa subong hindi pa matag kundi na gindetain si Soke upod kay President Win Mint kag iban pa nga mga leader sang NLD no. NLD mo ni sang National League for Democracy mga kaaksyon no. Wala sang gin-report nga iban pang kalakasan pero nagbantay sa dalano ng mga soldado ilabi na ang mga yara sa karsada sa kapital sang Naypay Tao kag syudad sang Yangon no. Ang mga television channels dito nag-off-air man no. Kag ang mga internet ang mga machines to bla mga ATM to kag phone services ang nabagdown man no. Off-air man mga kaaksyon. Dito ti may curfew man to halin las 8 sang gabi tub-tub las 3 sang aga. So mo nang pinaka-latest nga report from the Reuters mga kaaksyon nga nakuha ta dito sa kinagual sa Myanmar. Sining ni Nonoy Castaneda ara ng Myanmar sa may bangga subay na yun. Ay perte. O sige ay gid ka mga nagayuhom ko sa inyo Sige, AksyoNo Radio, Philippine Standard Time, las 12, say sa aton oras, 12:06 na mga kaaksyon, kadtuan tanay balita, gikan sa aton sining patrol, we have Aksyon Eden Aboso, ini may kantanan sa kabataan kontra droga at terorismo, nagpatigayon sang peace rally, kaupod ang mga pinaka mga law enforcement agencies, subong adlaw dra sa Old City Hall. Kagiban pang mabalita sa patrol, we have Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden! Action Regs na nag-upod sa simultaneous peace rally ang kabataan kontra droga terorismo nga grupo diri sa syudad sa Bacolod nga ginpatigayon naman sa Fountain of Justice kay nasang agati sinukaya Police Major Sherlock Gabana nga representante gikan sa PNP ini ang programa sang KK Action Rex nga gin-updan sang kapulisan, Philippine Army kag iban pa nga mga law enforcement agencies kag tuyo sini nga matagaan kasanagan ng mga kabataan subong man ang iban nga mga pumuluyo angot naman sa anti-terror law. Nagapangabay si Gabana sa mga tawo nga suportahan ang laying ginhimo sang gobyerno bangod hindi man ini pag-ipasar kun hindi para sa ikamayo sang tanan. Pamatayan na rin nato Action Rex si Police Major Sherlock Gabana. Bali, ini siya peace rally in relation sa anti-terror law as well as kung ano siya tani, iya ginikakikidat nga programa kabataan kontra droga at terorismo. Kaya after sinitan isang peace rally parte sa terorismo, peace rally man mismo para sa kampanya sa kontra sa illegal nga droga. That's why ang mga kuana diri kabataan as well as ang mga force multipliers diri nga nag-participate as well as kami sa PNP and the Philippine Army nga nag-join man sa ining program. Matagaan kasanagan ang mga tao no kag mag-support target sa ang layi nga ginahimo sang gobyerno kay ini nga layi hindi man ipag-ipasar kung hindi man para sa katawhan. Sa piyak nga bahin Action Rex, ginpahayag naman iya ni Joshua Villalobos, tiglawas naman sa mga pamatanon nga nagkadto man dito kaina sa nasambit nga peace rally. Agod nga mapakita ang ila sinipag pamalabag sang anti-terror law
Pangod sang pila ka mga provisyon nga nasaad sa laying nga ginapatihan, hindi maayo para sa tanan. Padayon man ang pagpanindugan sa mga pamatanon nga dapat ideklarar nga unconstitutional ining anti-terrorism law. Pamatin naton si Joshua Villalobos. Kami nagpanawagan nga scrap ang anti-terror law bangod sa iya nga mga vague and dangerous nga provisions. Nag-express man kami sang amon nga support sa 13 ka mga legal luminaries nga magapangatubang karon sa hapon alas 12:30 sang hapon sa aton nga Korte Suprema agud mag-debate nga ang anti-terror law is as unconstitutional. So sila karon magapangatubang sa aton nga Solicitor General ug kami nag-express ang amon support nga dapat i-declare nga unconstitutional ang anti-terrorism law. Balita halin sa patrol, ang Aksyon ni Aksyon Iden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 12:09 ang aton oras sa mga kaaksyon ta Diamond Hotel dira sa syudad sang Sipalay. Amo ning hotel nga manami gid tiniran, matawhay, malimpyo kag manami gid, no? May 66 more or less ka mga matinlo nga kwarto ang Diamond Hotel sa syudad sang Sipalay. Spacious para sa pamilya, kag grupo, kag mag-asawa, no? Tupad lang ni sang baybaya ang Diamond Hotel dira Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa Philippine Standard Time, las 12:11 ng aton oras. Sa iluanta si Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa anay may kasong murder, ginluthang patayho sang riding in tandem sining aga dira sa Banwas ang Ilog, no? Kag sa Binalbagan, patay man ding anay OFW ho matapos ginluthang man samtang yara sa gwa sang iya sining puluyan. Yaring kaunta sa report ni Aksyon na Brian Morden. Balita sa Nokpo, Aksyon Brian. Bukod na Rex, wagid makaluwas sa kamatayon ining isa iya ka 43 anyos tapos lutangon inidira sang riding in tandem suspect sa highway sa barangay Dankalan, Banwasang Ilog kay na mga alas 8 sang aga. Ang biktima diri kilala sa kay Ronilo Ansag, 43 anyos, may asawa ini kag pumuluyo ini siya sang Purok Masinadyahon, Barangay Galicia sa Muman nga Banwa, Aksyon Rexa. Sunod rin kay Police Lieutenant Alfonso Prisya, ang officer in charge sa Ilog PNP. Ining si Ansag Angkas, ang iya sining asawa sa kayman sa motorsiklo, nagdulong ini siya dira sa may market kay nagatrabaho ining asawa Aksyon Rexa. Kag sang pagpanaog sang asawa kag naglakat na pasulod siya sining ginatrabahuan, dira na nga ginluthang ining nasambit iya nga biktima sang nagaangkas man nga suspect sa isa ka motorsiklo kag tatlo gid kapilas ang naagom niya. Naka-recover ang police dito sa crime scene sang tatlo man ka basiyo sang kalibre 45 Aksyon Rexa. Ang mga suspect allegedly nagasakay ini sa isa ka scooter. Ang driver diri naka-helmet. Ang gunman or tagluthang ginputos niya sang bayo ang iya sining nawong kag matalang ang kitaon, Aksyon Rexa.
Ini nasabit nga biktima sunod sa pagpangusisa sa kapulisan, may kaso ni siya sa dong murder o kung pagpatay sa syudad sa Kabantalan, pero nakagwa ini siya 2017. So malawig-lawig naman. Mga 3 years naman gali sobra. Yes, malawig-lawig naman siya Aksyon Rex nga nakagwa, pero isa ini sa ginalantaw karon nga motibo sang otoridad kag magluwas sina nga tinguha pisla Aksyon Rex nga may istorya nila ang asawa sining biktima kay sining aga medyo sako pati syempre patay ang bana niya na di pagid la makuhaan sang dugang pagid nga information abi kon antes pa naman ang paglutang sining aga sa sining biktima nakabaton bala ini sang pamahog sa kabuhi o kon ano nga sitwasyon. Ari ang pulis si Prisha sang Ilog Aksyon Rex. Okay. Aksyon Bray, di maintindihan? Sige, palagi ko lang karon Aksyon Rex patron na interview na to ng inasiling nga officer in charge dira sa nasambit yang police station. Ulayhon ko na lang ini kagabi man may ginluthang man sa area sang Binalbagan dira sa may first street ini Barangay Progreso Banwa sang Binalbagan mga alas 9:30 kagabi. Ang biktima diri kilala sa kay Lester John Bilbar kag 41 anyos nagapuyo man sa among lugar sa pagpangusisa ni Police Major Fernando Somblingo Jr. ang hepe sa Binalbagan PNP. Ining si Bilbar yara sa gwa sang ilapuluyan kag nagauyat sa iya sining cellphone kag ginlabayan gid lamang sa suspect nga nagalakat kag ginluthang ini sang pila ka beses. Pagkatapos sa unahan gali may nagahulat na to nga isa ka motorsiklo kag nag-angkas ini palayo ang suspect Aksyon Rex. Naka-recover ang kapulisan sang 5 ka basiyo sang 9mm sa nasambit nga area. So karon sini wala pagid may matumod ang pulis kung sa sino atong nasambit nga suspetsado. Ang kapulisan nagapamangkot sa Iloy kagabi, ang Iloy nagaduda ng anak niya sini basi nagagamit sa illegal nga droga. Pero pag gola ni nag-abot di sa Pilipinas, mga isa pa lang katuig kay tani mabalik ini gilayon kay ni OFW bangod sa pandemya why nakabalik. So may pamilya ni? Kagina hindi pa mapalayag di Somblinggo kung may pamilya. Ini pro para sa ilalang ginikanan Aksyon Rex. So gadudang Iloy nga basi nagagulo gamit-gamit ini sa illegal nga droga. Sa din ganin sa Binalbagan Aksyon Bray? Sa may First Street, Barangay Progreso. Progreso. Okay. Progreso. Sa Iloy, diri, ang iya sila nga barkada, subong nga makitaan sang Iloy, medyo, aligasyon ini sang Iloy Aksyon Rex sa palayag ni Somblinggo. Kaya medyo kilalaman nga nagagamit ng illegal nga droga ang mga barkada sa anak niya. Ang anak niya na tingala man ang Iloy nga sagi ka Pulaw. This oras ang gabi ara na naga-standby sa sina nga area Aksyon Rex. Kagabi tiya mo to ining suspect rin nagsinggit pa nga naghambal pa ko nga ginaamo mo ko siniles kaya ngalan niya Lister. Kag dala tiro Aksyon Rex. So ginaasoy karon sang otoridad sa pag-imbestigar una kining illegal nga droga nga mismong Iloy na kamensyon kag personal nga grudges Aksyon Rex. Way man ni nakapablater o kung naka-report sa barangay nga may pamahog man sa kabuhi ining napatay nga si Bilbar suno iya kay Somblinggo. Pa-play ko rin karon ang sining tingog Aksyon Rex sa aton sining pagpangalagad sa hapon kag suluman sa gabi. Bantayan makaroon ng bypass operation sang silay na nakakuaman sang dako-dako nga balor sang Shabu kag ang accident dulid sining aga i-update pa lang. Balita sa Dokpo. Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat gid Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa mga kaaksyon ta, Santon Plaza, Balsop, mga kaaksyon, kung problema ka sang panit mo, daw medyo gagarhom na, gusto mo magputi? Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay, bukod sa paggamit ng tubig at sabon. Si Aksyon na Dale Salazar, maki-update ta kung sa Dayton na kung bala anong kabudlayan sang nagapanghawan kanal dira sa Barangay Jess, no? Budlay gid ya masyado, mut pila na ka-truck sang basurang nakuha nila dira. Kag Transcom kag 5 pa kay ban nga BPO papanaugan sang notice of violations. Subong nga adlaw bangod wala nagatuman sang backtrack ordinance. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex sa sulod sang 3 ka semana ginapaabot sang Bacolod CDRRMO nga matapos ang dredging operation kag excavation nga ginapatikayan dira sa may Mambulok Creek. Action Rex sa una nga padulungan or gin-operate sang Mambulok Clearing Team. Action Rex sa CDRRMO ang creek nga sakop pa sa area sang Barangay 8, no? Kay duay ni ka mga barangay ang sakop Barangay 8 kag Barangay 2. Action Rex sa day 1 dira sila una sa may Barangay 8. Action Rex may duwa sila ka balay nga ginaguba daw hayop Action Rex para gid lamang matagan sang ligwa kag nagsakay na sa Rock Canal da. May duwa sila kahayop-hayop nga ginaguba. Action Rex kag nag-agree na ang tagiya para gid lamang makasulod kining dako no nga amphibious excavator. Action Rex nga mo siyang ginausara para mag dredge dira kag padaluman no ang Mambulok Creek sang 7 feet. Susunod ka Sir Vargas kadamo-damo gid Action Rex samog nga mga basura no ang ila siningin nakita. Man kita ko di sa picture yo, grabe galing. Ano man nadagdagin way ginadagin saway sa mga barangay officials daw or puro leaders nila. Amo ni Action Rex ang resulta sang illegal bala no ang pag-dispose. Amo nang resulta sang pagpatumbaya. Correct Action Rex. Kag actually dugay na ning problema ti subong at least na nakuha na sang syudad Action Rex ining pag-tinlo dira no kalaning problema sa Mambulok Creek nga nagaawas in kaso nga magbunok ang ulan ti nagaresulta. Amo ni gurong resulta kung nga nagaklag man ang tubig hindi korekta pay dalom Action Dale, no? Correct, hindi siya mag-illegal Action Rex. Iti why na sa iligan mo? Magluwas Action Rex sa mga basura like ang Balisur Executive Assistant John Marie Vargas sa may mga balde, may mga foam, may mga botilya, bisan underwear ka Action Rex no kasi Vargas. Ano? Underwear. Underwear so siya makitaan man dito sa area sang Mambulok Creek. Nano na nga daw puros ni basura yang picture yo do nano ni man. Daw hindi ka Action Rex ma-explain or sa likod gali ni sang condominium. Kondo ni ho? Amo na siya ang amo nang gintiniran mo de Action Day? Amo sa Action Rex kalaw ay Action Rex no nga maglantaw ka sa bintana mo mag good morning gatangapi ka dirati amo lang itsura sa Mambulok. Ayo. Kadayaw man ko sa mga tao ni nga naga-star malapit dira sa lugar no wala man nang nilagin kuan ni na ano ning pinahapos lang ni sila way nadaga pangakot basura sa ilaw. Te amo na siyang next ang resulta no hindi gid mayo nga disiplina ang regarding sa proper bala nga pag-dispose sa mga basura. Action Rex. Dapat pagkatapos ni guro kag kun magyan na ni pangmitingon na dagurong tawo. Correct, no? Kay within 3 weeks, no, Sir Vargas, gina-expect nila nga matapos and then may mga dugang pag-action Rex nga mga measures nga ma-implement para ma-sustain
kag ma-maintain hining katinlo dira sa Mambulok Creek kag diretso-diretso ang pag-ilig sang tubig Aksyon Rex. Isa diri sa mga kabudlayan sang Mambulok Clearing Team no nga ginapangatubang sa dredging kag excavation kay magluwas Aksyon Rex sa mga basura may mga dalagko man nga mga bato no nga naga baraman no nga naga-contribute man kung budlay Aksyon Rex ang pag-ilig sang tubig. So basura kag dalagko nga bato Aksyon Rex sama sa Sir Vargas ang naghatag sila sa kabudlayan no kung sining dredging operation. So next week gina-expect ni Sir Vargas nga maka-move forward sila, makapadulong sila dito sa area sang Barangay 2 sa Mambulok Creek sa gihapon Aksyon Rex para madasig no nga matapos ining dredging kag excavation nga ginapatigayon Aksyon Rex. Sir Vargas, so far so good, mayo lang panugod ining pag-umpisa sa gila sining operation Aksyon Rex kag after nga matapos that's the time na nga maka-implement sa mga new measures no makasapol dira sa mga pumuluyo nga naga-tiner o nagahaboy dira sa Aksyon Rex para malikawan ang liwat nga bukid no nga basura dira sa area sa Mambulok Creek Aksyon Rex nga in kaso nga magulan nagaresulta sa pagbaha dira sa area sa Gatoslao Plaza dira sa area sa SM Aksyon Rex Barangay 2 Diri sa may Lakson pagido do isa man ni sa first time nga na experience nga gabaha-baha gid para Aksyon Rex kaya ang Creek Aksyon Rex diri nagaangot-angot man lang namo no once ang isa ka dira ka creek or area na-clog na siya sa mga basura, sa madalag kag hindi naguro nipis nga basura na daguro do nagpuro ng basura na daguro halin 7 ka tapak ne hindi Aksyon Rex bali ang 7 feet abula siya ang pagakot-kuton kututan pa ni kut-kutan pero ang present dira pila na hindi pa nila Aksyon Rex suno ka Sir Vargas wala pa may nahakot ang IPM kay suno siya once nga maseparate na ang basura kag ang dalagko nga bato, pamalhon ta Aksyon Rex ang basura antes ikarga sa truck ng IPM para bala at least dry kag hindi man na mabudlayan no, ang garbage collector. Aring tingog ni Executive Assistant Jomari Vargas. Lamayo kita mo kami nakuha na sing gamit dito. Pamatamat pa lang no sa malambot dito namon sa punta pero wala nauway na ginamom lang itong gapo nang nagpatasasa mo nagpag-guba na mo siyang pila kabalain na di ba kayo tungasok sa rin nagguba na mo gapon so umom lang itong nagpatasasa so after that pagsulod na mo ito siyang nakasulod na sugod ko rin ano bra adik-sabitsa na niya so estimate ko na mga 3 weeks more or less mga 3 weeks na matapos hasta sa Taytay siyang halandon. Okay, asa na sa barangay 2? Asa sa barangay 2 na. So tapos na tatabok ng utos piyak hasta ganito sa ibuangan sa Mambulok. Pwede na malahin kami manaong iskili na lang katiway mo ito balaya. So na nabagkwao na lang mga debris. Ito yung mga bato tungkol lang kung mas puntay nagkipot ang sapa. Mga bato na lang ito yan din kay basura. Nagkakaroon pang basura sa may Taytay sa Landon okay. Ang gapon ganito naging operate sir, barangay 8 lang ito nga area, ano sir no? Barangay ito, siguro di ma-expect pa naguro malambot naman ang barangay ito nga portion. Okay. Kay kuan gidya dama makwa sa babaw. Kagwa naman na sa dalong nga dugay naguro nga nag-stack up to mo pulbo naman. At sa dalong siya na may mga ano kayo din ng foam blasting katare may kompleto. May mga balde, may mga patungad lang ko, mga lang isa kapudaya. Sa Vargas, sa nabatian, may mga foam, may mga katre. Ulunan na lang guro kulang dahil. Correct. Tiya mo na Aksyon Rex sa once nga mag-cleaning, hindi gid lamang makabulig sa sanitation, kag malikawan man ang pagdadamo dira sa lamok kag iban pa dira nga mga balatian nga posible bala mangkon sa mga pumuluyo nga malapit dira sa area sang Barangay 2 kag Barangay 8 syudad sang Bacolod. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon Aksyon Dave Salazar una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center.
AksyonNo Radio Philippine Standard Time, las 12:28 nga oras. Standby sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo, kag Aksyon Eden Abuso sa BCPO. Daligid lang ha, kay matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad pa ng nasa tamang serbisyo. AksyonNo Radio Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras. Siling ni Sir Edwin P. Daling nga para mga pera kag lagaw-lagaw man ang preso, sila palimpyuha 100 peso inadlaw. Ay, perte. Sa mga kaaksyon ta, may tisianay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad pa ng pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan. Ayos, sige, daligidang pangbasahon taning mga mensahe ninyo. Aldrin Limaco, may lang pamatig monitor ara siya sa inubaan subong. Particularly sang imong ginkantuan paring Aldrin Limaco. No? Kay Lunila Tarosan, watching live sa Gatuslao, San Sebastian. No? May lang pamati Lunila Tarosan. Humalawina kay Edwin Pinida and Alex Montesa. Siling ni Alex Montesa na uyan pa si Mang Kanor sa ilang basura sa Rex. Dira mo ma-determine kung ano kadamak ng mga pumuyo. Ayo, galit si Alex Montesa. Oh. Gani man sobra-sobra, no? Legay Villares, Archibar, baw kita ang kadamo-damo nga basura ba? Gani man. May lang pagpamati sa kay Ramon Kaglo si Archibar sang Talok Bago halin sa kay Legi Villares Archibar, no? Alex Montesa, paano si Rex magsaway ang mga prok-opisyal sang sina nga barangay parte sa basura kay sila mismo sa lawayon man numero 1? Di man siguro tanan nga prok-officials, no? Ayos, salamat gid Sir Alex Montesa. Kay Michael John P. Season, may lang pamati, Michael John P. Season dira sa Chato, Ilisi, Paranaque, tamiyaw lang dira sa kay Victorio Hison Jr. sang Deca Homes, Kabug, gapa urok-urok gid sa pamati, subong maayo man nga pagtimoda sa tanan nga Energy Fans Club. Ayos. Kay Jose Talunan, may lang pamati. Joel Ibakaw, may lang monitor dira sa Barangay Hilamunan, Kabangkalan City. No? Joel Ibakaw. Kay Dino Alik, dira sa Hinigaran. Good noon, Action Rex. Ulan naman di sa amon. Gani man. Edi Ricafort, sang OTTG Christine Taxi, may lang pamati. Edi Ricafort. Kay Teresita Orita Kahuraw, may lang monitor man from La Carlota. And Belen Salaw, maulanon nga udto Action Rex, gani man. Nonoy Casanieda, raman si Nonoy Casanieda, Wardito Nisya, and Nonoy Flores, may lang pamati. Kay Nemrod Guangco Sabala, Parikoy, may lang pamati, no? Kay Toto Nemrod Guangco Zabala. Ayos. Nonoy Flo, okay. Liberty Binitin Ubaldo, malang pamati. Greet lang gali sa akon nga bana nga si Danilo Ubaldo sang happy birthday. Subong adlaw. Happy birthday Sir Danilo Ubaldo. Ayos, Inday Blasa, may lang monitor, no? Kay Kagawa Dimbong Jocampo dira sa Maaw and sa kay hindi ko maintindihan ni Ma'am. Action Rex, pa-shout out lang da sa pamilya Flores sa si Katuna Isabela from Jocelyn Flores from Kuwait. Wow. Sige, Madam Jocelyn Flores, may lang pamati, no? Christine Minies Villalobos, may lang pamati dira sa DSB, no? Bia Jonathan, may lang monitor Bia. And Miguel Nambong, may lang pamati dira sa Barangay Kabug, Bacolod City. Percy Ortiz Tiayon, may lang pamati Percy. Arman Regalado, dara sa Isabela, ga-monitor siya, no? And Cor Caballero Guillen from Cebu, may lang monitor Cor Caballero Guillen, no? Kay George Gargasiran, may lang pamati, birahan na ang matugnaw nga balita sa Martes nga adlaw. Gani Sir George, no? Matugnaw gid tugod. Grabe gid since paggabi, no? Dona Robles Prodigalidad, may lang pamati dra sa San Diego, California. Mayo lang pamati Ma'am Dona Robles Prodigalidad. Ayos kay Glenn Katungay, may lang pamati Glenn.
Kag shout out lang sa mga teachers grade 9 sang Tabo National High School nga very busy gid sa Amon Ilab. Maulanon nga aga sang Martes from Tabo Ilog gani man kay Glenn Gatungaw. Ayos, dagang salamat sa ilutad rin sa pinaka dalom naman, no? Nga greetings. Francisco Munoz, may lang pagpamati. Tamiyaw lang kay Juanito Basco kag Arturo Malales. Salamat gid halin sa kay Francisco Munoz. And Sandra Villarete from Sumag, may lang pagpamati Sandra. And Robert Roma, may lang pagpamati. Greet siya lang si April Roma nga paubra balay from Barangay Rumirang, Isabela. Dagang salamat sa Robert Roma, no? Rhea Manggilat, may lang pagpamati dra sa Hinigaran kay Rhea Maggilat, no? Rosalina Arellano Espadero, may lang pagpamati Rosalina kay Yorb Quiniol, may lang pagpamati dra sa Kingdom of Saudi Arabia, tamiyaw lang pamilya Tesara kag Lucinio Samay, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Ayos. May lang pagpamati, no? Iliterio Parcondayon, Manyaga. Okay. Dagang salamat, no? Gian Resisio, may lang monitor. Nonoy Castaneda, Aksyon Rex, dapat ang patinlo on dira ang mga tao nga nagailista dira kay sila manada siguro nagahaboy sa basura. Natural sir sila ginadang benepisyo sa habuyan sa basura da alang-alang mo na maghaboy ang ibanda nga mga tao, no? Sige, daligid lang mga kaksyon san bayanay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sa bisag ang mga kalintangan. Responsable at balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan. Banat! Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:47 ng aton oras. Ayo sige kadtuantang mga balita dugang sa aton sining mga action reporters. Sining tinion naka-standby si Aksyon Marlon Hinavia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa masobra 8,000 ka mga displaced tourist workers sa Negros Occidental. Atagan bulig pinansyal sang DOT kag Doli. Mayong balita ni kagapin sa 1 milyon ka pesos ginparagtag sang gobyerno probinsyal sa mga benepisyaryo sang Barangay Insurance Program subong nga adlaw. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinavia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex ang initial nga listahan nga tipon sa Provincial Tourism Office na sumeter na ina sa bahinsang
Department of Labor and Employment kon Dole Region 6 kay manti amo na sila ang mga nagrense displaced tourism workers nga napektuhan ang COVID-19. So hindi gid man na siguro madugay-dugayan makabaton na sila sa Bulig Financial nga tag 5,000 ka pesos. Ang sabayan naman Aksyon Rex ang tagtaganay man sang financial man sa pamilya sa mga nagkalabatay, government workers, employees, barangay officials, barangay tanods, sa buong aga, dinigin panagtag ni Governor Bong Lacson sa Social Hall ang Kapitolyo Provincial, malapit-lapit man 1 million pesos. Kanabanan nagbaton basta gani natural death. Kanabanan nagbaton sa taga 50,000 ka pesos. Isingit ko rin kay Ari Dere, nagpadulong man Aksyon Rex si Acadie City Mayor Bading Escalante. Bayara sila sanggin permahan ni Governor Bong Lacson diri sa may Governor's Office. Ulayhon ka nila Aksyon Rex pamangkot sa kay Mayor Bading kay ang kundi may 8 ka mga non-Bacolod residents, call center agent ka nag-positive. Ang isa sa 8 taga-surad sang Cadiz Aksyon Rex taga Cadiz City, subong ara naka-quarantine, ayun call center agent sa St. Anne nga quarantine facility tara sa may Cadiz City. Di ba si ga-board lang na di sila sa Bacolod? Ang gapuli-puli Aksyon Rex sa Cadiz City. Muling ang miyembro sang pamilya niya, close contact, gin paidalo man Aksyon Rex sa RT-PCR test. Good news kay kagabi Aksyon Rex dasig ang resulta gin pagwa lunsay mga negative. Ang mga miyembro sang pamilya ya sa ding nga naka-close contact sa ding isa, Transcom call center agent nga taga-sudad sang Cadiz. Ang sa Cadiz City, kabaduruman may ara man Aksyon Rex sang residente sang sudad nga ginimbestigahan pagod man sang ginalegar misdeclaration. Kung na-mention to, ang isa taga Cadiz, taga mayara taga Talisay, may taga Bago, nga subject for investigation pagod man sang ginalegar hindi insakto nga paghatag nila sa information pagpuli nila diri sa Negros Occidental. Ambal ni Escalante, Mayor Escalante Aksyon Rex, ang ining Cadiz nun nga naghalin sa Turkey, hindi iya misdeclaration, kundi misinformation. Misinformation. Nagtabalo man isa nga alis sa Turkey, gin-quarantine ni siya sa Metro Manila 14 days Aksyon Rex. Ang pagpati niya kumo kaya nagtener sa Metro Manila 14 dias. Pagpati niya is LSI siya, no? Local stranded individual siya mo to, nasulat niya LSI. Why lang tanto Aksyon Rex hangpan no? Kung ano ang sakto nga protocol nga dapat tumanon pagabot nila diri sa Pilipinas kag papuli diri sa Negros Occidental. Isa pa gid diri katarulupang doon, may nagakatabo gid man Aksyon Rex gali nga pagpeke, no? Pagpameke sa pila ka mga documents on protocol, health protocol COVID-19 ang paghahambalan. Hambal ni Escalante, may isa ka residente sang Cadiz nga subong ato pa sa Mindanao, no? Nag-process sang iya sa nga documents kapuli man tani sa Cadiz City. Ajusta sang gin kundi nakiangot na sa bayan sa LGU sang Cadiz City. Dara sa requirements ang negative result, RT-PCR test. Sang gin-check sang local government unit sang Cadiz sa record pagi sa computer, ang iya sinigin present Aksyon Rex negative results ang swab test niya gindarayang ngalan sang Red Cross. Ang gin-check sa Red Cross pagi sa computer, why isang record sa ngalan niya. Ay isang result nga negative sa sining persona ni. Paano lain ngalan niya? Ang ngalan niya amo pero why record? Record sa Red Cross pero ang gi-present niya negative result gindala ngalan sang Red Cross. Ang tao di sa bunga tos Mindanao, why ni sa kapuli? Kay subject ni sa investigation, kay sa Mayor Escalante ang ilang sa nga City Health Officer, nakig-angot na sa ilang sa City Legal Office para nga baluon kung nano ang pwede. Himo nga legal action patok sa sading residente. Sa mabangkot kung magkapuli sa hindi,
question pa na Aksyon Rex kaya depende pa na sa resulta sa investigation. Ari si Mayor Bading Escalante. Hindi lang ko no, basta may isa kami, I think from Zamboanga, from Mindanao, ang iya Red Cross na swab result fake. Pero wala pa siya kaabot di siyempre gina-require na sa LGU mo na send us your documents, review na mo before kayo mag-issue sang nawalaan yung trace sa computer, yung tawgan di, wala record. Ang Red Cross na result swab allegedly iya ka Red Cross, so yung check wala sila pasulod. Tang buwas nga adlaw, may Zoom meeting naman si Governor Bong Lacson upod sa mga alkalde sa Negros Occidental. Main agenda ang plano sa gihapon nga pagbakal sang bakuna. Yari si Governor Bong Lacson. Well, I just would like to find out if there are any LGUs also willing to purchase the vaccine. So that's basically the information I will try to get from them. We're hoping that because we already had an initial multilateral agreement with AstraZeneca, we're hoping that we could redo that this time to include already what the other LGUs would like to purchase and also to include the private sector who have signified their willingness to be part of the purchase, of which 50% will be donated to the provincial government. From the very beginning, the President said that all Filipinos will be vaccinated, and they were referring to 70%. The only reason why they said 70% is because 17 years old and below will not be vaccinated because that age was not included in the trials. So practically, the intention of the national government is to vaccinate everybody. Pero tanan nga mga banwa di kag syudad nga daw gagmay okay na ni? Hindi 100% Aksyon Rex benefit ang mga munisipalidad. Oo. Hindi tanan nga banwa nagsiling sa ila sa interes sa pagbakal. Ay ginayo na gani ni Gov Lacson mo ang grupo sang League of Municipalities of the Philippines Negros Occidental Chapter. Agon pwede ayoon ang gobyerno nasyonal na ilibrehon ang mga munisipalidad. Gawa pa sang klaro kung bala ano ang kung may maayo nga resulta ang abot ko naka-meeting naman ng LMP. So, ay pagkita sa report ka, nagsample man sila sa bayan sa vaccine SAR, si Galvez Aksyon Rex. Pero pila na ka banwa kung syudad man nga libre na sa COVID-19? Anong latest dra? In-check ko Aksyon Rex, ang latest si Mamaylan, nag-zero. Himamaylan. Kay Mayor Tongson, Raymond Tongson. Oo, ang the rest Aksyon Rex, single digit kapon. Basta apat ang zero. So, zero man. ang San Enriquea? Zero man na siya. Zero man. Apat pa lang or less? And then, nagligan to na mo, ang iban may harat naman kaso. Tag single digit na lang. Digit, ang double digit, ang Silay City number 1, 19. Ang San Carlos City, 14 lang mo, no? Ang double digit na lang nga syudad Aksyon Rex. At Talisay City, gani, apat na lang subong. Tigod na mga indikasyon na. At least, bisan paano, matamat na bla? Mano. Politika, singat na lang daw para hindi naman COVID-19. Namuno ni Aksyon Rex ni Mayor Bading Escalante, si Bading Escalante, serbi gyapon nga Secretary General mo. United Negros Alliance sa Conyonega. Sino ang mayors nga ara gyapon sa Unega. Siling ni Escalante, may bag-obya nga nagpamiyembro sa Unega. Uy. Bago nga member sa Unega, mayor ni. Mamaylan City Mayor Raymond Tongson. Nga sa din na sa before out? Ay, why ni sa local political party? Why ni sa iya? Ay, so... Independent siya, bali? Independent siya, piyambal ni Escalante, amo na siyang bago namon nga member. Pero subong sa una na siya. Unega. Unega, sorry. Unega, no? Ang una, yan ang Binay, Bong. Oo. Kung ang una, kung pa rin ang una, dari sa Negros Occidental, galing nag-una, nag-upod man ang Binay, nag-una man, national tong conference nila, may mga una dari sa Negros Occidental. Pila kabilog nga mayor sa Escalante, 14 pa kami.
14 ang nagdugang kun kabilugan. Bilugan 14. Ti out of 60 apila ni ka banwa kag syudad di gani? 31. Ti majority ang piyake. No? 14. Sinong 14? Lawagon ko lang ang lugar. Amoning lawag ni Mayor Badeng Subungaga. First District, Banwasang Toboso, Don Salvador Benedicto. Second District, Cadiz, Sagay, Manapla. Third District, Wai. Fourth District, Bago, La Carlota, San Enrique, Polopandan, Pontevedra. Ang sa Fifth District, Pinalbagan, La Castillana, Moises Padilla, kag Himabaylan. 14 taran ka mayor. So pero pag-on pa Imang Japon, ang nagbiya, Kanduri, kag Hinubaan. Mula na nagbiyang, duwa lang. Kanduri kag Hinubaan, hambal ni Escalante. Ang kakasunyugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedvaya, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Marlon Hinovia. Loaded sang balitang Kapitolyo ta mga ka-aksyon. Salamat gid Aksyon Mar, no? Sa balita, no? May lang pagpamati kay Kativer. Tamyaw lang si Lando Rongo. Sang Pukatod La Carlota. Gapamati gid siya sa imo, permi. Ay, birthday. Salamat gid Kativer. May lang pagpamati, no? Kay Susan Gonzales dira from Silay, no? Maulanon man sa Silay, siling ni Susan Gonzales. Salamat gida. Kay Ria Magkilat, may lang pagpamati. Tamiyaw lang si Lola Ima Elmido nga gapamati sa imong programa. Thank you so much gid Ria Magkilat kay Lola Emma Elmido, no? Life Extension Vitamin D3, no? Dre kita na ho kay Philippine Standard Time, launa 2 ang aton oras, kadtuan tanay si Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa BCPO. PNP Contact Tracing Team may kabudlayan sa pag-contact trace sang mga in contact sang 41 nga nagpositibo sa Transcom bangod wala nagakooperar ang pila ka pasyente. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Eden Aboso sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eden. Action Rex, ginpaag ni Police Major Sherlock Gabana nga mong head sang contact tracing team sang syudad sa Bacolod nga may kabudlayan ang ginapatigayon karon nga contact tracing sa mga naka-in contact sang sining 41 kadag positibo sa COVID-19 sabay naman sang Transcom. Sunod kay Gabana, may pila ka mga pasyente nga nagakooperar sa ila kag dagasugid sang matuod nga mga impormasyon
Samtang mayara naman nga wala nagakooperar sa kapulisan. Dugang panigabana, may kabudlayan man bango na diskubrihan nga wala nagagamit sang backtrack system ang kompanya rason nga wala sang datos nga na-forward sa database man sang syudad. Pangabay ni Gabana nga sa mga pasyente subong man sa iban nga pamilya kag himata sini nga makigangot kag magkooperar sa contact tracing team kag LGU agod matap na ang paglapta sang COVID-19. Wala niya malocate pang ilang location now? Ara man Aksyon Rex galing kay ti syempre hindi man nang tanan na halin sa opisina diretso puli may mga hapit-hapit pa. That's why nga ti nabudlayan sila nga ang iban wala nagapanugid sang tuod kag ang iban Aksyon Rex ya hesitant man maghatag gid sang ila sining mga impormasyon. Pamatian naton si Police Major Sherlock Gabana. Sige aton contact tracing no kay ginatukib ta pagid kung sinugid ang mga close contact nila within sa workplace as well as sa ilang mga residences and hindi lang man mismo dira kita naga-focus kundi mismo sa mga ginakadtuan pagid nila nga mga lugar. Miara gid man sang mga patient or nagpositive nga mga members ng Transcoop nga very cooperative, miara man sang hindi man cooperative. Kaga medyo may mga challenges man kami nga na-encounter while sa gakandak sang tracing pero sa police officer ga ma-observe gid sang maximum tolerance pero once nga daw gid sila gyapon mag-kuan sa aton tracers willing man kami mag-file charges against sila. Wala gid sila gagamit backtrack system even before. Kaga amo na dason sang do hindi sila mayo mag-cooperate sa aton tracers. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pagpamati kay Pamilya Caballero, no? Pamilya Caballero sa Barangay Pailanga, Hinigaran, kag Pamilya Hirogalin sa Bulubitoon, Hinigaran, no? Halin sa kay Alex Montesa ang pagpanamyaw. Ayos! Sa mga kaaksyon tayo, yari na ang pinakabag-oho kag pinaka-epektibo Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 7 ang aton oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. Ini may kang tanan sa sining drug by bust nga ginpatigayon ho sang Bago City PNP. 25 anyos nga lalaki dakop sa pagbaligya sang ginadumirian nga droga mga kaaksyon. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye, Aksyon Pers.
Yes, Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sa bypass operation alas 11:08 sinigid lamang aga action, Rex, February 2, 2021 dito sa may residensya sa Purok Esmeralda, Barangay Poblacion, Bago City. Ang suspect dire na aktuhan sang aton nga kapulisan nga nagtakig transak sang illegal nga droga kaga nagbaligya sa aton nga Porsche buyer sa nga pulis nga ginkilala dire sa kay Janjan Isiderio Pleida. Janjan Isiderio Pleida, 25 anyos, soltero, kaga pumuluyo ini sa nga Purok Esmeralda, Barangay Poblacion, Bago City. Ini si Janjan Aksyon Rex, nabaklan ini siya sang isa ka hit-sold transparent suspected shabu, kag nakuha man sa iya posisyon kag kontrol ang tatlo pagid ka hit-sold transparent plastic sachet containing shabu. Bali, 4 ini siya Aksyon Rex, no? Kag isa ka 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa among suspitsado. Nabawi ini ang 500 piso kag isa ka transparent plastic nga amo ang pangsudlan sinisang suspitsado sang illegal nga droga. Kag may nakuha man sa iya posisyon kag kontrol nga mga gadalagan sa 730 pesos nga sa iyagid nga kwarta nga nagapati ang pulis nga nakapagig baligya siya sa iban nga mga suki sini kag nabaklan siya sang shabu Aksyon Rex, no? Karon ini ang suspetsado ari karon na hunong sa custodial facilities sang Bago PNP kag hulat sang kaso nga ipasaka sang aton nga kapulisan sa pagbayular sang Republic Act 9165. Report live gikan diri sa compound sang Bago City PNP ang inyo ka Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon.
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalindangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayak at palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pag-pangalagad, nag-aagda na kita sa masunod nga programang This is My Life, upod na kay Aksyon Walma Sugaton,
Salamat skid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagkikupod sa isa edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita buwasa. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon